Oras sa Bomboradyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi surat sa Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Miyerkules, Pesa 16 kita sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa aton sa ring nga pagpalagat sa aton nga pagulop na sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tuptog bitalas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pira ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pira ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aobdan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring nga Bombo Correspondent sa Bombo Volunteer sa maghatagman sa pira ka madragkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkanabo assign sa resitag sa kamang areas of responsibility. Antes ang tanan pagtamiyaw tanay sa aton sa ring nga mga kauturan, mataga permatita abroad, mga pinanangata nga managrense, kag mabakulod nun nga dito sa lawas ang pungsod nga nagrantaw kadaga pamati sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. Ang mga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, no, ang inyong siring nga makitaan kababatian sa Facebook kag sa YouTube. Mayo nga pagpamati sa mga utod naton nga ara sa Transistor Radio sa 630 kHz. Sa gihapon dire kita sa Molanon nga adlaw, no, masami nga nagatupa, no, ang madamol pero madasig lang nga mga pag-ulan. Dire karon niya sa aton sa pila ka lugar ta diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So, halong-halong lang kita, no? Sa rin mga kabalenti, sa saring mga panyempo, ang aton diri ang kwan, ang aton yang obserbasyon sa subong atag ilinit. No, taw diri nagaulan sa tion sa tingulan nagabiti ang init. So do hindi tanam insindihan ang mga nagakalanabo di sa no? Sa inimay kang tanan sa tugas sa aton saring klima. O diri sa pungsod Pilipinas. 6 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton nga pagpalagad. Anong aton nga labing talopang doon pila ka madragkuan nga mga balita sa mga top stories of the day, madragkuan nga mga balita lokal. Nagakuan lang, no? Inasod-asod lang pagbisita sa mga kandidato sa pagka-presidente. Diri sa may bahin sang kuan, no? Sa bahin nga makabaran sa syudad sa Bacolod. Di kaina, no? Gindugok man, nagdinaguso man. No, ang tawo ang mapumuloyo, no, sa ila sa ning idolo, no, nga si Manila City Mayor Isko Dumagoso Moreno. Isko Moreno Dumagoso. Ti isa man ka artista, syempre ti basta artista gani ang tawor ginakilig ginaitik gid no. Nagligad nga pitsa 11 to mga artista nang ginabot ti damo-damo man. Puwerte makadamo ang tawo. Basta artista gani daw ko isa daw kalibog mo ulo sang klala kuno sa kadto pareho mo lang kita nga tawo nga daw ginadagukan tagi sila no. Gina-idolize tagi sila no. Di kanya-kanya na iya ka preference ang mga kabana. Meron man tawo nga ti duay gid hilig sa artista. Pero daw mostly gid mahilig sa artista. Pila ka mga lugar nga bisitahan niya, syudad sang Silay, syudad sa Victorias, diri sa Central Market, sa Bacolod City Government Center kag diri sa may area sa Barangay Banago. No, si presidential candidate Isko Moreno Dumagoso nagdinaguso gid ang tawo kay Dumagoso. Mayo damo man sa gali fans din no. O sa aton sabay sa Bacolod ti Avenue ha nagay posipos lang basi kabuton ka mo ni Isko. O kay Isko tayo mo na ambal yang kwan mo yang tawag sa digani nga moto. O sige no, so sa liwata ti ini gina-cover naton kay ini para sa tanan naton sa mga kauturan mga tagpapatay naton in order nga ti makakuan kita no, makapili kita sang fit kag insakto gid matutuod nga leader kay butang naton sa pwesto sa sulod naman sang anom ka tuig. Kay ang presidente no nagalawig iya sa pwesto sa sulod sang anom ka tuig. So ti sino pang way nakabisita diri ba ti si People's Champ Fighting Senator Manny Pacquiao. May pa sa kabisita di si Senator Panfilo Lacson. Do sila pagdua sa nay Liudi de Guzman. Di na to sila. Damo-damo pangadaan nga papili sa pagka-presidente mo, no, sang pungsod Pilipinas. Pero speaking Isko Moreno, no, he is the top 3
no, sa mga surveys nga ginapagwa mga kabanan sunod diri sa kay Vice President Leni Robredo. Ang siyempre nagapanguna no sa survey ang anay Senador Man no nagapapili bilang presidente sa pungsod Pilipinas, Bongbong Marcos. Sige, balawatan ako na ng mga programa diri no ni Manila City Mayor Isko Moreno. Kay siling sang ibanti siling nila no nang siya daw kahilaw pa, daw kaalang-alang pa. Di manong tapos palang 3 na tuig pagka mayor sa Manila. Pandagan sa dayon pagka pagka presidente sang pungsod Pilipinas. Basi pa lang man no ang tao basi majority man di kita kapakot. So ano pag labing talupang doon tang mga balita no diri sa ato sa nga pagpalagad ti areho. Sa sini nga inasunod-asod na pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo no nga amat-amat na nato nabatsagan sini makaberan. Ano batsagan ta nagakabalda na ta nagakapiang na ta nagakausmod na ta. No sa sini nga presyo tuguhong ka 500 pesos kung tag 72 ang 74 litro sang krudo do mga 4 lak litro. Pero Josep, may gana ka pa nga maglakat. Sa sinika presyo sa produktong petrolyo, no? Ang gasolina 71, kag 72 ang special. No? So muni siling tanga po white tas banga magmuni. No? So ti ang itnap lang way gasaka, no? Pero ang sweldo sang tawo ti way Japon no. Nagantos kita Japon ya makaban so ari kita sa ginatawag nga testing mode. Mati diri tagi na matestingan kon kuan kita no kon bala okay kita iya makabanan no kag kon bala no nang kuan kita nang tawag sini gani nang sarangan ta kag makaya ta ini nga problema. No so speaking sang presyo sa mga produktong petrolyo tiga gabi dogoy mention naton to bla ang kuan ini blang may kuan ang iyang gasolinahan iniblang kwan ng may aloka babla sang kwan sang Shell ang balon talaga man Shell no kakagabi na notice naton ang ilay ang presyo sang krudo kay sa gasolina do hindi na kagabagay do hindi sakto kung ano di man way niya kapanghilamos ang Shell nga sobra-sobra gid ang pagtaas sa iba niya ragataas 32 no ang litro sang krudo or 64 no, ang litro sang krudo. Pero ang ila buot yung 80. May nano ni. Sobra-sobra naman na kapag kasakon nyo na sobra-sobra naman ang pabudlay nyo sa mga consumers. Di iba niya lang sa 72 ang persa sang krudo. No? 73, 74. Ngayon nyo dyan buot yung 80. Mura gani sa mga may mga salakyan, pili gig mo. Anyway, damo man mga gasoline station ang so far ang Caltex, ang Petron, ang Total do Palariho, no? Ang GT do Palariho sila yung presyo. Compare yung makabanan sa Shell. Ti sa obran sang Shell ni wadaan gini sila sang customer magmus ni. Ti anong ginakuan nyo? Anong bayaran nyo da lugar? Hindi selling ang krudong ginabakal nyo. Basi bla magbumirang mas sulihin ng sobra-sobra pagkasakon nyo bla. So anyway, no, sa mga kabananti, ini may kaangot sa mga balita ang isa sa mga bisita naton subong or karon sa gabi mga kabanan, no, ining sa bahin sang presidente sang Piston, no, diri sa bahin sang pungsod Pilipinas, no. So ang presidente sang Piston, no, nga kusarin, no, kay kilala sa Mr. Budisto Floranda. No, so sa Zoom interview karon, may kaupod naton siya para nga makaanta man sa sang reaksyon ining kasunod no ti ila sa Piston almost 200,000 members sa bilog sila nga pungsod Pilipinas. So kasunod sa mapanawagan nga ti kun pwede no ikuan ng anay i-suspend no temporarily no i-suspender lang na bla temporaryo no ang excise tax sa pagpatuman pagpatong no sa excise tax. Ang excise tax, no, nangin kabahin ini makabanan sa bahin sa train law, no? O kung tax reform, acceleration, insertion. No? So amo na siya ang train law, no? Diri sa bahin sa aton sa may pungsod Pilipinas. No? So gin sumasuma naton, no?
kag according sa Department of Finance, no, nagarason sila nga ti ang pag-suspend sang excise tax sa fuel, no, under sa tax reform for acceleration and inclusion, no, o kon ining train, no, makadula, no, sang income ang gobyerno sang kabugusan, no, 105.9 billion pesos. No, kaamo ni ginagasto naton subong, no, sa pila ka mga programs, no, nga gina-implementar sang isa ka administrasyon. Amo na siya, no, ang rason ti damo-damo, no, o majority, no, nagapanawagan sa Department of Energy, sa Office of the President, no, nga kung pwede i-suspend anay temporarily. Anyway, hindi man niya siling suspend agad for the long time or lifetime, no, nga suspension. So, ang coin word is temporarily or temporary. Nga suspension sa ginapatuman nga excise tax, no, sa bahin sang mga petroleum products, no, para nga ang maapektuhan, no, ining mga kabalo naman kamo ang pagkuan kagabi ini mga gasoline station no, since sa pandemic why niya sila nga may kaperdihan sila, no, amo niya negosyo nga although mahal-mahal lang gid ang kapital sini pero dako man ginansya mo. Imagine ika-11 na kasimana gasod-asod nga pagpasaka sang presyo sa produktong petrolyo. No, imagine hindi pa muna mapunod sang ginansya nyo. Wow, no gay anyo gani kami na. Ang DOF daw nagapangalang-alang man silang ko gani basi may kunay bans manibla sa DOF kag sa mga gasoline station aw. Nga ang DOF ta ang mga tawo nga ara sa Department of Finance kuan mablaga benepisyo man. So, instead sa sinig suspension sang train law, ang aprobahan niya sa presidente ang 200 pesos gid. Nga monthly allowance o kon ayuda para sa mapigado nga pamilya, no? Nga malawig magalawig sa bilog nga tuig tinutuyo nga ti mapaganagan ang impact sang fuel hikes. Tigin suyaan sila ni Senator Pacman, no, Senator Pacquiao, no, nga nagapapili bilang presidente nya 200 ang sarangan nyo. Nya ko ganik pa nagtagyo tag sa klibo. O ambal ni Pacman, no, sige ti dugag-dugangin nyo man kung may pundo ang gobyerno magsiling ka 200, no, kulang pa ganin iposta sa isabong. So ti sa 200 pesos mabuhi kay Hansne, no, sige ko daw inantulin nga klase ka desisyon mag-amuna. Di ba? Ti binuhi anak ko no ni President Rodrigo Duterte sa iya nga talk to the people, no, nga ti gin propose, no, ni Finance Secretary Carlos Dominguez sa 200 pesos nga monthly subsidy. Ang 200 pesos bakal mo na sang bugas 4 na ka kilo. Ang 4 mo ka kilo ni kay gos do sa 3 kadlaw. Tay pagkasunod bulan 200 naman. Sos Mariosep, amo ning ginahambal ta nga, no, kung hindi ta mapiang malupog maigod gid mo makamang. So ti ini makabanan daw ka kaladlawan, no? Sang sining gina-propose no, sa ato sa nga administrasyon. So ang Department of Energy, no, nagaduso man nga posible nga magataas naman kanong electricity rates naton, no, as to nga ang coal nga presyo nagataas man. Allah, no, alahan nyo da, no, kag balaan ta na ni galing, no, kung ano ginang sa likod sini kay daw may mga hinuring-huring, no, diri nga ang Pilipinas do bankrupt na. Hindi na kaladtong kwartas na pwede man aguro Bombo Anton nga, di ba, no, may ginpermahan nga kasuguan ang presidente, no, ining pagpataas sa ang pagdoble sang sweldo sa mga pulis kag sang mga militar. Ti ibanda ganing mautod dato pulis militar may nagagawa obra, no, taway na obra nila pero dobling sweldo. Ti kun pwede dira lang anay ti pwede kun ta lang na anay be kun adjuston ta na. Kung naga problema kita nga bilyones tong madula sa suspension sa excise tax. Di na ta mabawi di ba? Ti subong damo na gid enjoy damo na gid may interest nga magpulis nga mag-army kay ti dobling sweldo.
In short, dako ang sweldo. So pag gusto, no, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Anyway, ano gibing mahimo ta sina, no? Ang aton lang sa didiri nga ginalantaw nga mapaganhagan taman bla nga hindi kita mas labi nga mapektuhan sa sining grabe nga pagsaka na karon sa mga presyo sa produktong petrolyo, no? Sang una gayapa-yapa, no? Kaperte ang excitement kalipay sa mautod naton, no? Nga makwa sa sakyan makasakyan kay ti baratong presyo sang gasolina, sang krudo. Subong, iban, may plano na. O aray, nagadi na ginutok sa mga bayanselo. Ang mga salakyan, ginapamaligya na lang. Sige, daway gida, no? Daway kita ginansahon sini, gasto lang ni. No? Sa bahin sang salakyan kung magasto ka sa salakyan, kapin pa kung may bulanan kapagid. Ti makalbong ulo mo. Samtag duga pa isa de karon mga balita iya makabaran. Di pa sa aton sa ring pagpalaga di sa ka-drug personality ang patay, no, dira sa patio sa Barangay Granada sinilanggit iya nga daw sini nga hapon nasapan iya makabaran sa bulanto kung saan ni saging patay daw diniritso na lang sa kuno sa patio sang Barangay Granada. Tinano ini anong kaso ni, no, magluwas sa drugs, tinanong natabo, no, paano ini siya nadula kay ta report kapon nga may ara sang may missing person. Kag pagkaaga nasa puwan talaga nga ti isa na kamayami nga bangkay. Padra karon sa investigasyon, no? Sa mga kapulisan dira sa baybay sa police station number 5 sa report karon ni Bombo ni Zil Minardo. Kag syempre dugang nga balita, report man karon ni Bombo Dines Rubica ang sabay niya makabaran sang sining pagparawig, no, sa pagban, no, sa mga live birds, no, kada ginagasulod diri sa aton sa may bahin sang sa bahin sang probinsya, no, sa Negros Occidental. Ginpalawig kag gin-extend ini hasta sa bulan sa Mayo, no. Konfirmasyon diri makabaran ni attorney ni Dr. Renante Dicena aton sa provincial veterinarian. 21 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa pagpalagad. Sa aton man sa iya nga palatuntunan. Sa nabatan naton sa mga headlines daw ang detalye karon sa mga balita. Hatag na tanay pila ka maparamdom sa naway kamo ang pagbisita ni Manila City Mayor Isko Moreno kag presidential candidate sa bayon 9 nga eleksyon diri sa syudad sa Bacolod istoryahan naton ano man ang iya nga mga plano, no, kano man ang iya sini nga mga plataporma di gobyerno. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sige, balik na rin sa ato sa ring pagpalaga. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Check na this time si Bombo Ansindo Surilla. Ang pagbisita rin sa isa sa mga kandidato sa pagka-presidente sa Mayon Wabing eleksyon. So may siyam na lang kita kadlaw na binin, sugod ng kampanya sa lokal. Kag may 44 o 54 dias talang na binin eleksyon na. Grabe, kadasig lang sa ato sa ring mga panahon. Sa diba kabel, so matapos ang ining bulan sang Marso, mas labi nga nagainit kag nagalapuyot ang sitwasyon sa pamulitika diri sa pungsod Pilipinas. Oy, advice na lang sa mga supporters, nagay kamo ilinaway. Kung nagay kamo iya pa kwanda, pa tayog sang ihiisugid sa mga politiko nyo. Kung may ginasuportahan na kamo iya nga politiko, hipos na lang kamo. Hindi na kamo na siling magtikal. Si Kwanto, si Juan de la Cruz to, si Kwanto, nga muni mo to. Nga halina naman sa hindi mayo, nga relasyon bisan amiguhay niya magutod, nga pinatsanay mo. Because lang sang politika. Hindi tagit pagipasulod ang ulo ta sa politika. Iwae man na sa mga politiko pagkatapos eleksyon, mayo mabalik doon niya ka, mayo mang hindi. Sakto? Sakta. Si Bombo Ansindo Surya ka nagbisita mandariano. Si Manila City Mayor Isko Moreno, kandidato sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. Pauti na gadi naguso man ang tawo sa pagbisita ni Isko Moreno Domagoso. Ano mga platform of government man niya, mga programa, gusto niya nga tutukan, ay Negros Island Region, na mention niya to kaina, Check natin. Si Bombo Ansindo Surilla, Bomboan, may gabi please kamin. Bombo po sa pagbisita diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, kag sa paglibot sa pila ka mga kabanuanan diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental ni Mayor Isko Moreno Domagoso. Bombo Pons nagpahayag man siya sa pabutcheck siya sa iya sining mga statement, especially Bombo Pons sa pinaka-recent subong nga nagkalanabo diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Ang pinaka-latest, Bombo Ponte, syempre, ang problema naton sa fuel, di ba? Ang big time nga oil price hike nga halos tanan tinag-aguntugid sa tamaan kadako nga saka sa presyo sang gatong. Suro sa iya, Bombo Pons, pabor ni siya sa subsidy ni bala nga ginaduso, ginahambal ni President Rodrigo Duterte nga hatagan sang subsidy 200 pesos per household, Bombo Pons, kag di ba amo sa gyapon may excise tax pero amo ning subsidy sa man niya. Hopefully sa labing madali nga panahon mahatag ini nga subsidiya
especially no sa mga tanan, no sa mga pumuluyo kay man sa kabudlay sang sitwasyon. Naman natin ako gani kagi ko pedicab driver, although ato ya way man agatong pero ti kay hindi good ko, especially sa Claymore bra sa mga drivers kag mayara man siya bala bumbupon sang mensahe no kay ti di bala transport strike ang aton iya nga mga propose sa mga drivers, di ba la? Dria sa aton sa may syudad sa Bacolod, no? Kag sa probinsya sa Negros Occidental, may transport strike sa palabuton iya Bumbupons nga March 21 and 22, no? Sa dugang balaan ay Bumbupons nga konfirmasyon pamatian naton si Mayor Esco Moreno Domagoso. Ako po ay nakikiisa sa inyo. Alam ko dati ako nag-drive ng sidecar. O what you call pedicab. Isa so happy na walang gasolina yon. Yeah. Pawis yun. Pawis ang puhunan doon. But the tricycles, the jeepney drivers, the bus drivers, operators will suffer so much. Totoo po, lalo na yung pagtasa naman ngayon, 12-15. Nung nakarang linggo, 6. So, hindi naman nila masyado mataasan din yung pamasahe dahil ang sumasakay sa kanila, pobre rin, mahirap din, na hindi naman tumataas ang sahod. So, ako ang panawagan ko ay sana samahan ninyo ako na manawagan tayo sa Kongreso at Senado na imbes na hintayin pa ako posibleng maging presidente, baka pwede nang gawin ngayon. Na bawasan na natin muna yung kita ng gobyerno. Magparaya muna ang gobyerno. But for the meantime, I hope itong 2.6 billion pesos na ibibigay ni Pangulong Duterte na inatasan niya about 4 days ago, ay maibigay at makamit nila. Pero konting tiis lang, konting unawaan lang. At the end of the day, isang bansa tayo, wala namang magmamalasakit sa ating mga kapwa Pilipino, kundi tayo rin kapwa Pilipino. So unawaan lang. I know it's hard time, pero tingin ko, pag tayo lagi nagmamalasakitan, nag-uunawaan, tingin ko naman makakaraos tayo. Ang dami na natin kinaharap na dilubyo, aberya, gera. Pero we survive. As a country, as a nation, as a citizen, together. So, konting unawaan lang. Kasi talagang hirap ang buhay ngayon. Kaya, may awa ang Diyos. Sabi ko nga sa inyo, modesty aside, as you have seen in Manila, kailangan talaga mabilis kumilos ang tao sa gobyerno, maghanap ng mga tunay na solusyon, then put it into action. Then if we fail, then we do another thing. But we have to do something about the situation as a state. Kasi sigurado ako, umiiyak ngayon ang mga driver. Dahil yung neto na naiuwi nila, paliit ng paliit. One. Sa tingin niyo ba, sir, handa na tayo for alert level 0? Well, okay din akong alert level 0. But the thing is, I can only speak of Manila. But Metro Manila is composed of 17 LGUs. No? I don't know their capacity, but in the case of City of Manila, we are ready because of the Manila COVID-19 Field Hospital. Yung aming mga gamot, may bago kaming gamot ngayon ha, yung Bexabid, mas matindi yun na nakakatulong mag-survive ang tao. Tapos may oxygen reserve kami. It's been ongoing for the past so many months. We have healthy and experienced doctors and nurses with regard to COVID-19 infection. So kami, medyo okay. But be that as it may, gusto natin one Metro Manila. Kung ano mapagkasunduan, halimbawa kung stay tayo alert level 1, susuportahan ko yun. But kung gusto naman nila alert level 0, ang Maynila, medyo handa naman kami. Because we have reinforced our capacity to really confront COVID-19. Pero kung buong Metro Manila, sir, or buong... I cannot speak on behalf of other city, no? Kasi may kanya-kanyang mayor yan. At siya may kanya-kanyang kakayanan. I don't know their capacity. But in the case of City of Manila, we are ready. We are ready because I want business to open. When business is open, there will be jobs. Ang pinaka-importante, may trabaho ang tao. 4.2 million ang nawalan.
Bumbuan? Bombo Pons, no, nabatihan nato Ah. ng kabahin niya sa pagpahayag ni Mayor Isko Moreno Dumagoso. Ang iya pagid niya Pero nga ginaguso isa ka man ang punto. tawag sa iya, no? Oo man, no. In fairness man sa iya Bombo Oo. Pons, kay mante luwas na by the way Bombo Pons, no, before that ang Negros Island region is in favor man siya, no, kay debla mo na sa aton diri sa Negros, no, ngati debla ang Negros Island do na untat man to Bombo Pons, no. Balik kita sa Region 6, pero manyati kumpara sa kayo sa tanan okay man na. Ang bridge nga naga-connect bala Bumbupon sa Panay, Negros, sa niya mas makapayo man ina Bumbupon, that's why he is in favor man. So in fairness Bumbupon sa iya, no, sa pagbisita niya diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, pag abot siya sila airport, di bala nagdiretso siya Bumbupon sa may sa may sa simbahan sang siyudad sang Silay nga Muyo. Pagwa ya sa public plaza so gindumong siya sa mga tao, no. Ato ya do why gito ya guro hakotay Bumbupons do ito why ko may makita nga wala hakot yung mga tao dula bla sa Silay ga dinaguso, no, ginahakos ginapapicturean siya, and then nag-motorcade siya going Bacolod. Paglibot niya to sa Central Market Bumbupons, no, ginano man siya ang mga tao bla makitaan mo man gadalagan pakadto sa iya, no, and then Bumbupons nagkadto Artista mo, Bumbuan? Artista, correct, no? Kay artista man gid si Mayor Isko. Bombo Pons before siya public servant, di bala artista ni siya And then Bombo Pons nagkadto siya sa government center, si damo man to tawo. Pagkadto siya sa Banago, damo man tawo, kamata oy. Grabe, damo no? damo man siya supporters, in fairness to him. Bombo Pons, no? So makita mo gid bala because nga di bala iban niya may mahambang yung mga hakot or mga aligasyon pa nga lang iya bi Bombo Pons why siya sang grand rally. So naglibot lang gid siya, nag-visit siya sa lugar. So ginatumpukan man siya sang tawo and makita man na sa aton nga Facebook page, gina-capture ta man na siya kung anong sitwasyon. So Bombo Pons subong nga gabi nagpamanukan country siya, nanyapon siya, no, sa amo nang iyang itinerary, and by tomorrow sa mga kabombo naton makadto na siya Bombo Pons sa may Kabankalan, no, Kabankalan, and may ara to siya speech, no, mga alas 10 aga. And then after that manyaga siya, mapakadto man siya via chopper sa Hinubaan Bombo Pons las 2 sa hapon sa iya nga town hall, may ara man siya speech dito, and after that sa Hinubaan diretso na siya sa Dumaguete. So more or less amo ning itinerary, no, duha ka adlaw nga pagbisita sa aton diri sa may siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental ni Mayor Isko Moreno Dumagoso. Isa sa mga presidential candidate man Bombo Pons. Ikapila naman siya, no, nga presidential candidate nga nagbisita sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, di bala Bombo Pons, no? Nakabisita naman diri si Bongbong Marcos, nakabisita naman diri si Ping Lacson, nakabisita naman diri si Leni Robredo, and siya, no, si Mayor Isko Moreno Dumagoso, no, isa man siya nga nagbisita diri sa aton sa may province of Negros Occidental kag sa siyudad sang Bacolod. How's that, Bombo Pons? Sige, bantayan ta na buwas sa Bumbuan. Anyway, ginasundan tagid ni Bumbuan. Yes, correct. So Bombo Pons, amo ning update report naton nga badulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos. Nakaligad sa tagda alas 7 sa gabi. Dali lang gid kay daw nagiinuwang kuno aton mga bombero dito sa area sang south nga portion sa Bacolod. Di nang sunog, non-check na tanay sa patrol. Bombo Lian Izil Merardo, Bombo Lian, sa report please kamin. Yes, Bombo Pons, isa kasunog ang nagluntada diri sa may Kalong-Kalong, barangay Singkang Airport sa may Zone 4, syudad sang Bacolod, sinigid lamang nga gabi sa residential fire. Sunod sinisa katapos ang Bureau of Fire Protection. So, padulungan naton subong nga Bombo Pons ang area para makakuha kita sa dugang pagid nga impormasyon. Residential fire ni Bombo Lian eh? Yes, Bombo Pons, kag ini ang area, no, sa mga sa informasyon nga na nakuha is medyo magutok na dito ang area. So aton checkeron kung damo kung kadako or magamay lang man bala ang sunog nga nagpuntada siniligid lamang nga gabi. Sige. Salamat gid patrol. Yes, Bombo Pons, para sa Bombo Flash Report, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo!
Sige, no? Salamat. Okay, dali lagi, no? Salamat. Bombol yan, Isel Minado, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines, sa right time, kuratay 8 minutos na. Ang nakaligad, no, sa takna ng alas 7 sa gabi. Dire sa ato sa ringa para tuntunan. Timo to, no? Balota na karudugay-dugay ang sunog. No, kanag luntad si rin mga kabanan sa bahin sang konpuro kalong-kalong sa barangay Singkang. Dire sa Baysudan sa Bacolod. Speaking sa barangay Singkang, pula apunta pa niya. No, kung ano kumatuod nga ang Seneco nag-file na sang kaso sa Office of the Ombudsman against sa punong barangay sa barangay Singkang Airport nga si Kapitan Rosini Distrito. No, pangod ko no sa pagpangawat sang kuryente sa Seneco. Di mayo ni kay ti masampulan bala, no? Hindi lang sila nga ti mambalang Seneco sino na madakpan, no, kada pangawat sang kuryente ang magaparabat gid. Di amo na ni ang kwan, no? Amo na ni ang ang gina tawag tayo mga kabanan nga ato na kutok nun sila Bombo Anton. O sige, i-hold mo na si Sir kwan no? Ang interview naton. So ti ang Seneco, no, nagasiling nga magaparabat gid ang sinuman nga madakpan nga nagapangawat, no, sang kuryente, no? So ti mayo na kay report nato na baton di dugay-dugay na kuno sila nautdan since 2014, no? Kag dugay man ang nautdan sa way nabalik, no? And then way mo settle na balaran di pila na to ka watts ang ilangan nga gamit to, pila na ka kilowatts. No? So sadya gini, sige lang tiyempo na to na buwas ka lao dire makabanan sa ato sa riga pagalagad, no? So sa ringat sempo bauti ang mga sunog bala, no, dapat kwanong tagini ang mga kuryente especially sa mga naga-ikit-ikit nga mga balay bla mo na kung kwanan ko nga dapat ipakayon nyo na sa mga mastered nga mga electrician or licensed nga mga electricians or sa Seneco man bla, no, patawag nila sa Central Negros Electric Cooperative, no, kag ti ipakayo ina nga mga kuryente. Ang sa mga balay-balay, especially made of light materials, no, ang mga balay, no, so isituin nyo gina mga kuryente lang galatay sa makisami nyo. Kundi ang sang unaya, kuryente lang ginapalatay, wag yan ibutangan sang hose wire, wag ginabutangan iya makabaran sang tawag sa gani, no, sang PVC, di kun ikit-kit na sang migota, no, ti nita kabalo, naga-ignite na, may leakage sa i-grab, no, kag amo na ang halinan sang mga sunog. May LPGs na to, no, situate nga ti sarado gid na. Kag ining mga posporo bla, no, ang ining mga posporo, no, hindi jud gid na pag-ibutang sa malabot sa mga kabataan. Kay pinaina ka delikado. Sige, 51 minuto sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi, diri man sa ato sa riga para tuntunan. Sige, sining nga gabi actually may ari kita sang kuano, no, ari kita mayara kita sang scheduled nga interview, no, sa aton sining presidente, no, sang piston, no, nga si Mr. Modesto Floranda, national president ini siya, no, sang piston, no. So may manikatis mo ko anta man sa sang reaksyon kay may mga tikang na, no, sabay sang House of Representatives ini regarding sa sining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, no? So may bill nga ginaluso dito kung pwede amindahan, no, ang ining aton yang oil deregulation law, no, kag syempre ining pag-suspend ban, no, sa excise tax sa produktong petrolyo. Pero paano ina, no? Paano ina abi matabo kay because nga daw why man kag malagana man. Ang aton nga presidente subong sa President Rodrigo Duterte sa implementation o kung suspension, temporary lang ni gani tawag na to ni, no, temporary nga suspension sang implementation sa excise tax. Ti amo ni sa resulta sa kun nga ang nag-74 na ang litro sang krudo,
nag-72 na, 71 na ang litro sa gasolina. Mas mahal pa ang presyo sa per litro sa krudo ikumparar nimo sa gasolina. Oh, so ti nagalalain na nisbong no ibanta nga makauturan. Oh, sige, ari sa peklinya presidente ng Piston, no, si Sir Modesto Floranda. Sir, live po kayo sa Bombo Radio Bacolod, no? Bacolod City, Negros Occidental. Si Bombo Pons pa ito. Kamusta po ang grupo ng Piston ngayon? Sir, welcome po. Magandang gabi sa lahat ng ating taga-subaybay dyan sa Bacolod at sa lahat ng ating mga kapatid sa hanapbuhay. At siyempre sa ganun din sa ating mga kapatid na mga manggagawa. Magandang gabi po. Yes sir, salamat po no sa time. Sir, check namin no ang Piston sa ngayon no. With regards po sa itong kinakaharap natin, grabe no sir ang presyo, pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. So far, ano po yung mga hinaing po natin at siyempre mga plano natin na mga like for example, itong mga strike na ini-initiate po ng mga local transport groups dito sa amin din sa Bacolod City, Sir Mode? Sa atin ay mariin natin kinukundina yung patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Kahit sa unang bahagi pa lamang ng 2022, mula ng January, talagang tuloy-tuloy na tumataas yung presyo ng petrolyo dito sa atin, na kung saan ay nakaka-epekto ito hindi lamang sa bahagi ng mga driver at operator, kundi ito ay nakaka-epekto sa lahat ng mga mamamayan sapagkat alam naman natin na kapag tumataas ang presyo ng krudo, ay tumataas yung mga pangunahing mga bilihin at hindi naman tumataas yung kita ng ating mga mamamayan. Okay, no? So yan ang isa sa mga ano po natin, no? Kinakaharap ngayon, no? Pero sir, sa subsidy, kasi balita ho namin, parang ewan ko bukas or this week na ibibigay na po itong 6,500 na pasada card. Galing po sa gobyerno, fuel subsidy? Batay doon sa naging pag-uusap ay nag-start yan ngayong isang araw ng March 15, yung sinasabi na nila na subsidiya mula doon sa 2.5 billion na inalat na budget para doon sa lahat ng public transport. Hindi lamang sa bahagi ng mga jeep, kundi sa lahat ng public transport. Kasama dito yung mga taxi, yung mga tricycle, yung mga SUV, yung mga Grab, tsaka yung mga TMBS at saka yung mga driver at konduktor ng mga bus ay kasama dito sa dapat na makatanggap ng subsidiya. Pero ang isang nagiging malaking problema natin dito ay yung maraming prosesong dinadaanan ang mga driver at operator para maklaim itong mga sinasabi nilang mga subsidiya. Bagamat ito ay makakatulong doon sa sahanin ng public transport, pero hindi ito yung pangunahin na magsisolusyon doon sa patuloy na pagtaas nga ng presyo ng petrolyo. Kasi kung titingnan po natin sa ngayon, ay sa kada araw na biyahe ng mga driver, ay ang nawawalang kita nito ay umaabot po ng 363 pesos na kung saan ay dapat ito ay nagagamit na doon sa pangangailangan ng pamilya ng mga driver at operator. Pero dahil nga doon sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo, ay direktang nawawala ito. Kapag tinignan po natin sa loob ng halos sa isang buwan o 25 days, ay malutong na 8,400 pesos yung direct na nawawala. Kaya mas ang panawagan ng sektor ng public transport at siyempre ng ating mga mamamayan ay dapat napapanahon na remikisahin itong mga batas, katulad ng Old Regulation Law, ng Train Law, ng IBAT at saka ng isa-stock sa produktong petrolyo. Pagkat aminado ang gobyerno na sinasabi nila ay nakatali sila doon sa batas sa ilalim ng Old Regulation Law. Kahit ang sinasabi nga namin, ay kung alam nyo pa na nakatali, paano nyo kakalasin yung inyong pagkakatali sa mga batas na yan, kundi dapat amindahan o ibasura itong mga batas na ito dahil nakita na hindi naman talaga nagsisilbi sa interes at kapakanan ng mga driver at mamamayan. Yan yung sinasabi nila, Sir Mode, na pag gusto, maraming paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Malinaw po yun, tama-tama po yun. At parang ang sinasabi nga ng gobyerno ay ayaw nilang tanggalin yung isa-stock dahil mawawala daw yung kanilang mga proyekto, yung kanilang mga programa
Malinaw naman na hindi lang naman excise tax ang pinanggagalingan ng buwis ng ating gobyerno, kundi na diyan pa yung iba't ibang mga batas sa usapin ng buwis. At malinaw din na maraming mga malalaking mga negosyante, malalaking mga businessman na dapat ito ang habulin ng gobyerno. Hindi yung mga mount-to-mount lamang ang mga kararampot na kinikita, tayo yung nagsasaper. Tayo yung nagpapasa ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo at doon sa mga matataas na mga buwis. O nga, no? Anyway, itong hinaing sa inyo, no, sa part ng transport group, Sir Mode, temporary lang po eh. Hindi naman ito, no, na hanggang buhay na suspension, di ba? Kung babalik na sa normal yung presyo ng mga petroleum products, pwede rin naman nating ibalik itong implementation ng excise tax. Tama ba? Ang isang inano nga natin na sa panahon na tayo ay nasa gitna ng pandemic, sa panahon na hindi paangat-angat yung kabuhayan ng ating mga mamamayan, ay yung pinakamaiksing pamamaraan ng gobyerno para maibsan yung patuloy na kagutuman ng ating mga mamamayan, ay bakit hindi muna isuspindihin ito nga excise tax sa produktong petrolyo at hanggat pinag-aaralan yung usapin ng ilang mga provision doon sa old regulation law na hindi lamang ang mga driver at operator, hindi lamang ang mga mamamayan ang mismong nananawagan na amyendahan na yung provision ng batas na ito. Mismo yung ating mga mambabatas, yung ating mga congressman, yung ating mga senador at mismo yung Department of Energy ay sinasabi nila na napapanahon na kailangan amyendahan itong provision ng old regulation law dahil nga nawawalan ng authority o ng kapangyarihan yung gobyerno para pigilan yung pagtaas ng presyo ng petrolyo dito sa atin. Kaya yung pagsuspindi ng excise tax o pagbasura sa excise tax ay hindi lamang ang sektor ng public transport yung makikinabang sapagkat kapag ito po ay naibasura, ay hindi tataas yung ating mga pangunahing mga pangangailangan at serbisyo. Kaya't makakaagapay yung kalagayan ng ating mga mamamayan, lalo na sa level ng ating mga kapatid na mga manggagawa na talaga na mga nakabaon sa pinakamababang halaga ang sahod. Kung dito sa National Capital Region nga po ay 537 lamang yung minimum na sahod. Hindi mas mababa ang sahod ng ating mga kapatid dyan sa Bacolod, sa Davao, o sa bahagi ng iba't ibang rehiyon, ay mas mababa yung sahod ng ating mga manggagawa. Kaya nararapat at napapanahon na dapat humakbang ng maayos ang ating pamahalaan, kagyat na magpatawag ng meeting o consultation ang Kongreso at Senado para kagyat na magkaroon ng solusyon paano re-resolvehin itong problema natin sa usapin po ng langis. Sir, yung House of Representatives po under ng Committee on Energy, may mga bills na final sa Kongreso sa suspension ng excise tax sa fuel at revision or amendment ng all the regulation law. Anong masasabi niyo po dito, Sir Mode? Tayo ay bahagi po tayo nung mga hearing sa Kongreso. Ang Kongreso po ay may propose na 6-month suspension ng excise tax sa produktong petrolyo hanggat nga pinag-aaralan yung pag-aamyenda do sa old regulation law. Ang Senado ay meron din pong naka-Senate bill sa pangunguna ng mga Committee on Transport, si Grispo, ay 1 year naman yung kanilang proposed na suspended implementation ng excise tax sa langis. Kaya't na mahalaga na dapat ito ay hinaharap ng gobyerno dahil talagang napapanahon, lalo na sa ngayon po, yung ating yung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo, ang ginagamit dito ng gobyerno ay gawa doon sa nagaganap na agresyon o gera sa bahagi ng Russia at ng North Korea. Tayo naman ay hindi po Russia crude, tayo ay Dubai crude at Singapore crude. Kaya hindi dapat ganun kalaki yung epekto ng dito sa ating bansa. Tapos pangalawa, tayo po ay may supply na 3 to 6 month supply of crude. At itong ginagamit natin sa kasalukuyan ay nabili po natin yan sa halagang 80 per barrel. Kaya dapat ubusin muna yung supply ng crudo bago gumalaw yung presyuhan. Pero dahil nga po doon sa batas ay sinasabi nila sila daw ay nakatali doon sa mga batas. Kaya dapat kumalas sila doon sa pagkakatali para pakialman nila yung kalagayan natin sa oil industry. Kaya nga, yan yung isa rin sa mga pinopoint out dito ng mga
kasama po niya mga transport sector, ano? So, luma pa itong supply, sir, eh, no? Na ginagamit nila, pero presyo bago na. Opo. At sabi nga natin ay yung ginagamit po natin sa ngayon, nabili po ito ng October o November. October, November, ang 80 per barrel pa lang po yung halaga ng crude sa Dubai crude. At gumalaw naman ang presyo ng crudo ay by February na, no? Yung paggalaw na sinasabi na mismo ng Department of Energy sa ngayon ay nasa 117 per barrel. Pero ang isang usapin po dito, sa ilalim po ng provision ng train load, na kapag ikaw ay umabot ng 80 per barrel, dapat automatic na mayroong price control. Ibig sabihin yan, dapat hindi na siya lalampas doon sa 80 per barrel. Dapat humihinto yung pagtaas ng presyo ng petrolyo sa atin. Malinaw na nandun po sa batas. Ang problema ay hindi ini-implement ng ating pamahalaan o ng ating gobyerno, na dapat ito yung masusing pag-aralan ng pamahalaan. Rebikisahin yung sinasabi nilang batas. Kung hindi kayang rebikisahin, ibasura na yung batas dahil nakikita naman natin na inutil at hindi naman nagsisilbi sa atin. Sa ano po ang inyong stand sa transport strike? Kasi marami rin nagsasabi na hindi solusyon ang transport strike sa ganitong sitwasyon. Sa atin ay ang usapin po ng mga welga, ito ay karapatan. At ito naman ay nakapaloob sa ating saligang batas. At ito ay pagpapakita ng ating hinaing. Ano? Ito yung isang tungtungan o isang hakbang para ipabot natin sa pamahalaan yung ating diskonsusto, yung hindi natin pag-ano sa kanilang mga ginagawa. Kaya nakarapatan po ng sino man, ng manggagawa, ng sektor ng public transport, ang usapin po ng welga. Pero sa ngayon ay talagang ang kailangan natin pukusan ay yung pagbasura doon sa excise tax para at least lahat ay makinabang. Sige. Sir Bode, sir, lastly, yung mensahe mo sa mga kasama niyo po dito, mga transport groups sa Bacolod City, Negros Occidental at sa buong Western Visayas, Region 6. At tayo ay nagpapasalamat sa Bumbo Radio, no? At talaga naman doon sa tuloy-tuloy na pag-i-invite sa atin. Tayo ay nananawagan sa ating hanay, hindi lamang sa hanay ng mga driver, ng mga jeepney, kundi sa lahat ng pampublikong transportasyon na kailangan ay tuloy-tuloy yung ating pagkilos, tuloy-tuloy yung ating pagpapalakas ng ating hanay. At tayo mga protesta sa mga tanggapan ng oil company, ipakita natin na tayo ay hindi pumapayag sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo at ipanawagan sa mga lokal na pamahalaan hanggang sa national na suportahan yung laban ng sektor ng transport ng mamamayan na isuspindi o ibasura ang excise tax sa produktong petrolyo, ibasura ang oil deregulation law, ang train law at ang ibat sa langis. Magandang hapon po at maraming salamat. Okay, sige. Salamat, no, Mr. Bodisto Floranda. No, sa dito makabanan ang aton saring bisita subong nga gabi. Di ba sa aton saring pagparagad, no, diri sa aton saring palatuntunan. So muna, no, sa part sa piston, no, National President ini siya, no, sa piston sa una si Sir George San Mateo pa to, no. Gina-interview naton. Ti ano nang latest to Bumbo Anton, mas napalong ng kalayo. Ti ato na sila sa area, makakita pa nila. Ti sige, no? So, ti makabanan, muna ya, no? At least, bisa pa paano, no? Ang kuhaan taman sa mga reaksyon diri, no? Ang aton nga mga kauturan, no? Kay ti sa tuod lang, sino mabi ang makaagwantas ni? Kag sino mabing hindi magreklamo sini? No? Sa sining nasambit iya makabanan nga, no? Sa sining nasambit nga, sistema, karon diri sang pungsod Pilipinas. Ang krudo, petroleum products sa gasolina, ang krudong kerosene, no, nga ginpatungan na nila sang increase, mga old stock pa ni. Hindi pa niya hindi pa niya sila bag-o, no? Tigita mo ba sa bal ni Mr. Floranda, sang October pa na, November, no, nga binakalta. Ti sa tutag 80 per barrel pa lang na. Ang daan nga stock mo na ginapatungan na sang bagong presyo subong. Kay ti way pa magikasulod na bagong import sang langis. Diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Ti ang bagong import amo na ang
may patong na, kay may pagtaas na. No? So hindi nga kung naggilinamo na to ang Russia ka ang Ukraine niya, no? Nga tinaga-supply man Ukraine sang langis. O sa pila ka lugar sa bilog nga kalibutan, automatic kita di maapektuhan gidayon. Pero sa pagamato old stock pa na. Kila iti way pagani naton niya gani guro mo ubos na. No, galing kay ti amo na hampang lang gid no? Sa mga big time oil players, no? Ang big three lang yung natawag ni, no? Hampang lang gid nila para nga makaguro ginansya. O di gamay-gamay ako di lagko ni yung ginansya. Di na naton niya makuani, di na naton sindihan ni, no? Oh, kag ti sino ang aton nga kwan, no? Sino ang aton nga pamangkuton sa diri kay bisan ang gobyerno hindi man gani kag hands off man gani diri. Ang gobyerno with regards sa makabanan, no, sang sining nasambit nga grabe nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Daw limbawa bla do kwan bla, no? Panalaw ta. O ko sa mga manok nga inog bulang naningkoy. Ara na napreparar na, no, na kondisyon, pag-abot sa babaw sang ring naningkoy. O kay hindi sa desidido, hindi sa preparado sa away niya. Damo nang kaklanabo subong aton nga gobyerno, no, naningkoy kay hindi ni siya, no, desidido, no, sa kay hindi seryoso, kag daw hadlok, nga magbunggo sa mga oil firms nga ini, no, mga kompanya sang langis diri sa aton sa may bahin sang kwan, no, sa bahin sang kwan, sa bahin sang pungsod Pilipinas. Ti kita mo duay agana, no? O kay dako kuno madula mo, no? Ti kun nga kabalakaan ta ma projects, no? Naton nga dikta project, sindihan ni asang tawo. No? Ati because nga nagbahal ang presyo sang produkto petrolyo, no, gi-suspend na excise tax, ti wala tanay maprikto. Ti para sa murang mabagan, di tanay mapatag tawo. Ti butangan ta pa iabi sang kwan sang kangawa nga daw ginakulbaan kita nga 50-50 kita. Pwede kita maka-put up kag maka-fund sa mga proyekto. O ti laban lang gani na daw SOP da. O ang laban dira, di ba? O so muna ang kabudlay, no? Sa mga sitwasyon niya naton. So dapat panindugang mo sa tutuod blanda nga in times of urgency ara kamo dira, no, nga nagatindog ka nagapagig-away dala ang kausa sang mga pumuluyo. 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. So tawagin lang sa bombanton kay ipa-check ta lang, no, kay damo ga pinamangkot ko bala sunog ato kun hindi, no. So wala negative manggid, no, negative ang sunog, no, subong nga gabi para nga ti balo kamo sa mga kultura naton ti nagakuan man mo, no, hambal man, no, kasi ti tani, no, way lang gid to sila natamaan, no, sang sunog. Kay damo nagabantay diri makabanan, no, sa sining sunog para mapatahaw-tahaw taman bla sila sang ilang nga ginakuan subong, no, nga gina panumdom with regards sa sining sunog. Sige, 10 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan, sa aton man sa ringa pangalagad, no. So ano magsiling ka postfire, kay lain yang poste. Doon nag-i-grab lang. Sige, sa Puloyo, das barangay Kalong-Kalong Airport, negative kunong sunog, kay poste malang na kuno ang nag-i-grab. So, negative, no, ang sunog subong nga gabi. Sige, dire kita sa report, ibong mo din sa Rubika. Dirman sa ato sa rin pagpalaga na pagpalawig sa pagban, no, sang mga live birds nga magasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang isa sa mga ginakuha naton ang bird flu, no, nga mga kaso naton diri sa probinsya sa Negros Occidental. So ang Office of the Provincial Veterinarian subong, no, daw amat-amat naton nga batsagan nya daw nagasinaka naman ama karne sang baboy, sang baka, no, nagligad daw tag 300 sa 2 kilo from 280, no, sang baboy, no, pero nagkuan siya, no,
300, no? Ti ang manok subong 120, no? 120, 130 ang kilo sang dress chicken, no? So pero ang native or Bisaya manok mahal gid there, no? Ang Bisaya nga manok. So itlog, pandesal, man yung mga buluntaya naton ay di natapos ang bulan sa Marso kag tinagasak naman ang mga presyos ni, no? Hibaloonin naton, pero direktanay sa pagpalawig sang ordinansa, no, sa pagpasulod sa pagban, no, sa pagpasulod sang mga live birds, no, diri sa aton sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. May konfirmasyon diri kay report si Bobo Dennis Ubica kang iso to sa Isabela ti station lang kamuda. Kay sugpunan ta na kay ayo lang tanay si Governor Bong Lacson nga ipa-check yan ko din itong sulat niya kay kapanginwala tong sangguniang bayan members, no, sang Banwa sa Isabela nga ti way sakbaton. Ti ko matrace na to kag mabalaan ta ara na malanggali sa ila da kay tago-tago or base na buhis basurahan. No, so ti mo nang malain. Sige. Check na to na si Bobo Dennis Ubica sa Pia Kalinya sa report sa Provincial Capitol. Bobo Dennis, may gabi please kamin. Bombo Pons gin palawig pa karon sa ato sining provincial government ining gin patuman nga band, no? Sang mga manok, no, kag iban pa mga produkto angot balbon sa kwan sa sining pagduging karon sang birds flu dito sa Luzon, no, kay may dugang ng malugar nga nagpostibo sa birds flu bumpon. So kahapon isa iya executive order ng paggawa ni Governor Lacson, Executive Order number 22-10 series of 2022, an executive order implementing a temporary ban on entry of all live domestic and wild birds and their products including bumumpos ng mga gitawag nga day-old chicks, mga itlog, semen, and manure, no, from Luzon, mainland, and island provinces of Luzon and other areas with reported cases of highly pathogenic avian influenza for a period of 30 days. Bumupon. So starting ini sang subong adlaw, March 16 to April 16 bumupos mo duman sa atong tagpalamate ining pag-ban sining mga produkto, manok, itlog, piso, no, kay iban pa again patigayon ni sa atong probinsya for the first 15 days, no, sang March 1 up to March 15, no, to protect sa aton driyang industriya man sang boiler kon ning dress chicken bla ng mga manok nga ginabrigya sa merkado ihaw natong ginasal, no, kag iban pa bumupos, no, kay sinatonti kabudlay nga base masudlan naman kita diri sang kuanes sang sang birds flu kay dito sa Negros may mga lugar kita diri bumupons, no, like sa Escalante, sa Pulapandan, sa Inubaan, si Palay, no, nga may mga area sila dira nga ara dira nagakadto ini mga migratory birds, no, kay ining birds flu nga nag-epekto dito sa pila ka area sa Luzon, na contaminate na dira mga hindi lang manok bumpos sa mga pato, no, may mga kaso na karon sa mga pato dito sa Luzon nga na-contaminate na sang birds flu. Kay ning virus gindala ini sinaton sa mga migratory birds nga nagkanadto like sa Candaba Swamp dito sa Pampanga, no, kay iban pa nga malugar sa Luzon nga may mga area man dira nga nagalabay na dira, no, ang mga migratory birds sa Bumbupons, no. So sunod sa kay Dr. ng TDC na ato sining provincial veterinary head Bumbupons nga ti mas mayo pagid ni, no, kay siya ti inigin dugang, no, another 30 days naman nga pag-ban sa mga produkto sa atong probinsya is may natis mapatilan ta kasi nito naganap tanagit subong, no, damo na malugar ang napektuhan sang birds flu, no, pero tingin pasalig man sa atong provincial vet nga bisan to ibanta ni pagpasulod diri sang
mga dressed chicken, boiler, 1-day-old chick, no, mga itlog, abekag, iban pa pati kami po sining kwamla, ning itlog sang bibi, ning ginhimo tabla balot, bumupons, no? Hindi man ko na mapiktuan naton diri nga supply kay tikan mo duman sa aton tapulate sa unang 15 días kin patuman ining baning wala man yan nagsaka mo ang presyo sa dressed chicken abe nagtubo pa ito sa pilato 2 ka piso bumpos kiti may bastante man kita diyang supply no sumuman sa itlog abe pati this dugang 30 días ngati bantayatra na kung anong manyan efekto na pagkapikto gidibala sa kwan sa presyo no kay timis tingkat 3 days sa ginikbulan niya bumupons mo so ini pagbanda malawig so until ano ni sa bumalinis April 16 kay 1 month kini 30 days gini so kung subong adlaw March 16 until April 16 so 30 days kini bumpos na ang dugang baning proti may ara na sa mga measures nga ginapatuman no since nagbigay pa nga March 1 sa una ginimplementa ng 15 días nga baning may mga measures nga ginapatuman ato sa provincial bet no upod sa mga concerned government agency sa ato National Meat Inspection Team sa aton nga mga parabets may mga border check na kita ato bumpon sa airport ato seaport magluwas sa ISF nga damantayan dugang naman ng banantayan no ining mga manok no kag mga product by products ni nga makasulod diri sa atong probinsya kita ginabawal na para manikawan nga ma-influensya kita iya sa birds flu virus for the last first 15 days to blagin po si patuman no 50 March 1 to March 15 dako nga amount no sang mga dressed chicken kag mga itlog ang natagayon nga ma-intercept pero nga ining ni mga produkto bumpos nga ma-intercept sa aton seaport kag airport wala man ini gina-confiscate sa aton nga probinsya nako tang ginhimo sini nga ginapabalik na gina-ship out liwat no pabalik didto kung diin naghalin ini nga mga produkto no why niya gina-confiscate man ginakarata ginapabalik ini siya so una 15 días mga sobra 7 million worth sa mga itlog kag dressed chicken ang natagayon nga ma-intercept kag insertahan ang napabalik sa original nga ginhalinan Bombo Pons Espino. Matianta si Provincial Vet Head Dr. Renante Disina. Yes, ang extension because nag-spread no? Ang first to siyang 15 days ang naigo lang to Pampanga and Bulacan. Then after that, naigo ang Laguna and Camarines Sur. And just last Friday, we received a report na ang Takurong Sultan Kudarat naigo siya. So, it's incumbent upon the local government to further protect sang iyang border to have this harmonized with the national memorandum circular nga nag-issue ang gobernador sa EO 22-10 no extending 30 days banning so from March 16 to April 16. Well sa amon nga monitoring negative no wala sa bird flu no kay ginakuha man ang samples negative tagyapon pero ang aton mga para-vet subong naga-monitor man kung may mga number of cases nga gulpi nagtaas ang patay no that's why subong ang atong gina-propagate ang gina-orient aton liwat ning aton nga mga provincial veterinary inspectors sa mga borders nga madugangan ang ilang capability on how to apprehend and how to confiscate kag how to ship out. So far for last first 15 days implementing tasing bali yung mga pila nag-words and shipment and intercept na pabalik? Almost 7 million worth to siya, no? Nga sang pork product, poultry and poultry products. Compared sa ang ASF sa una, 1 year yan, mga 5.5 million, no? For the whole year. Hindi yan, mga 15 days lang, so it's more than 7 million worth.
So ini-extension naka-apekto sa supply kag sa presyo sa merkado. Well, sa amon nga study, ginaalaw man naton subong, provided may mga dokumento lang i-present. Hindi ta pagkulangon, no? Kay ang aton nga mga itlog sa bantayan, allowed na siya provided tong may negative sa result. Then may ara siya nga health certificate kag may permit, no? Ang there is sa way from region 6, okay man ang flow of breast chicken kag manok. Bombo Pons, no, si Provincial Vet Head, no, Dr. Reynante de Sinabong Pons, no? So ang incoming lang hindi manok, pato, itlog, no, mo nang ginabanta be mga semen nila kag ibang pa ang produkto mo ginabanta. Pero kita Bong Pons, including kwan ining mga game foul blabong Pons sa Luzon, nagbulang manok. Hindi pa ni pwede makasulod dito sa aton, no? Pero kita may diya, ginadala na di sila nga mga piso palang halinto sa Amerika, no? Oh, correct. Pero tikon itlog ya okay lang? Hindi gid pwede bumupons. Kasi lang ko itlog ng piso, no? Kag manok na be, bawal ginanay na basalin ka sa gwa sang riyon sa gwa sang probinsya, no? Hindi ka gidanay kay sang liligad sa tong ginsugdan ni sang March 1 ang mga lugar, no, nga may mga kaso sinadagi pabalo naman ang probinsya sa Negros Central nagabawal no, sa pagpasulod sining mga manok kag subuman ng bulang manok. Pero kita mo pos kumo sunod gina to kay Dr. Lisina sa ato pagigangot nga kumo kita ya free gyapon sa birds flu, so pwede kita ya gyapon maka-ship out, no? Pwede kita gyapon yung kapagwa sa mga boiler manok, nano da inugbulang nga manok, imfal, pwede gid na pagwa sa aton sini nga probinsya ginabawal lang, ay ginabawal mo pons ang pagsulod diri, no, sa aton probinsya. Mumputi so far sa monitoring nila since last month abi, no, and sing February nga dito na nakita nagpostibo to sang kaso sang birds flu sa Luzon. Until now, di sa probinsya sa Negros Central, wala pagid bumupon sa sing may na-detect ng birds flu cases, no? Kasi nga from time to time, yung mga lugar lagi nabit ko ginapos nga may ara dira nga lugar nga ginalabayan o kung ginapunduan si mga migratory birds, no? From time to time, ato sila yung mga parabet, no? Nag-conduct sang kanisang testing, na gapanakops na sa mga manok, pispis, wala pa dira kay ginakuan blood sample para mabalaan, no, ma-detect nila kung may birds flu virus nga na-infect ini mga kasapatan. Pero so far, no, may mga balita kay wala so far, no, sang may detect nga birds flu diri sa probinsya sang Negros Occidental, Bumupons, no? Bumupons dogan tala Bumupons ato lang ipa-update si mo ting sa bahin to sang issue sa Tabela, sa pag gina-check pa to governor kon nga until now wala pa makalabot dito sa tanggapan. Na-relay mo na to sa iya nga naton gob ang SB to no gambal nga sa may baton ang vice mayor. Oo, nga wala gid na mabaton ang sulati gidugay to mo sang san pa to do duman ko do. Hindi do 2 weeks na do last week to sing February mo sulat. Oo, dito ba na mga mga 2 weeks na. Nga wala pa tayo kalabot na bisa aton pag-ako sa ligad ng adlaw sa kay Vice Mayor Renato Malabor kag sa mga SB man tong wala gid sila kawaton sa hard copy sining apelasyon ni Governor Lacson nga para ko tanit kung pwede nga mangin win-win solution na lang, no, para sa pagpasar na sa budget na sa banwa sa SML Labong po. Sige, update lang sila, no, para matis para man sa kasayuran sa mga pumuloyo dira sa may banwasan Isabela. Okay. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines, sa time 28 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Diri man sa ato sa liga para tuntunan. Sige. So, hibalon ta nato na, no? Kay amo nang isa sa mga labi nga tutukan ta ang issue na sa Banwa sa Isabela. Hopefully, buwas basi may statement na gabuyan ni Watang ato sa gobernador, no? Sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. At ang tanay, dugang mapanumdom, pagbalik na ton, sa makarakong insidente kinatabo dito na sa puwan nga patay sa ka-drug personality sa Patcho, sa Barangay Granada, dari sa bay syudad sa Bacolod. Balanta sa patron sa report ni Bombo Lianizil Minado. Standby, magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sige, balik na din sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 40 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Sekta palam sa patrol na regard sa sining nasa puan nga bangkay, kay nasa patyo ha. Daw diniritso na lang nasa patyo sa Barangay Granada. No, ang bangkay nga nasa puan, isa ka drug personality. No, si Bombo Liani Selmenado, sek naton makabaran angot sa saring report sa bahin sang patrol. Bombo Lian, may gabi press kamin. Bombo Liani. Sige, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi diri sa ato saring palatuntunan. So sa ato sa ring makautan same time sa ato ni mga kabombo, hibalon ta sinong kilala, sino ining biktima kag sino ang responsable no sa pagpatay ini sa iya no kay sana siling ko na sidelines wala man tagani isang kuan no sang report kahapon nga may ara sang nadula no nga isa ka persona. Balikan na patrol sa follow-up. Bombo Liani, please come in. Yes, sa Bombo Pons, wala na sang kabuhi ini ang 22 anyos nga lalaki sa nasapuan sa may public cemetery sa Barangay Granada, gid mismo Bombo Pons, no? So last ini ang puwa kaga mismo sini ang iya chan kung sa diin ini ang biktima gin kilala kay Darwin Nunez alias Tripol, taga Purok Apidring ini siya, Barangay Estefaria, Ciudad Sang Bacolod, Bombo Pons, no? So sinisa investigasyon sa kapulisan. So ini ang iya sino liwat ganitong ngalan niya? Darwin Nunez. Yes, okay. Alias Tripol, sa Barangay Estefania, Bombo Pons. So, sa investigation, sinisang Police Station 5 of Bombo Pons, sang kagabi, before sila nasakwan ang biktima, nagabaligya ini sila sa marijuana, kaupod ini ang 18 anyos niya nga migo. So, ara, subong sa kustudiya sa Police Station 5, kay under investigation, pa kay may posibilidad nga kilala ini nila ang gindusan o kung ang ginaligan o kung suspetsado sila sa naghimo sang krimen na Bombo Pons. So, before sila natabo ang nga nasakwan ini ang bangkay, so maging baligyaan ini sila nga duwa ka persona Bombo Pons. So, sa diin naghatag inisang kwarta no ang duwa sila ka persona kaga na ginbaton ini nila kay nagwa sang items Bombo Pons. So sang pagpabalik na naghatag ni liwat at naghambal sini ang duwa ka lalaki nga mig tagaan takamos sang inugbakal sini sang gasolina. Pero opdan mo ko anay susulod sini sang sementeryo dira kay nadula ang iya sini ko nga wallet Bombo Pons. So sa pagsulod na dito sa may sementeryo, dito na nagasinggit ini ang biktima. Wala ko to yes sir, wala ko to kabalo. So ini man ang 18 anyos nga upod sinisang biktima nagdalagan kay tabi Bombo Pons ginbaybas ini si alias Tripol. So sang aga na ang ginikanan sini ni alias Tripol nagpadulong ini sa isa ka upod niya kon sa amigo niya nga 18 anyos which is kaya wala na nakapuli dito sa alias Tripol. So naghambal ini siya nga organize sila sang gabi pero dito na ang last nila nga kita ay sa may patio sang Granada pero wala pa siya nakapanugid nga amo na niya ang natabo no so bali amo niya may nagtransaksyon and then nagkanto sila nga duwa to and then tapos may nagpaupod ang nagtransaksyon nagpaupod sa ila sa biktima ni nga makanto na sa patio. Correct, Bombo Pons, kay itao nila ang wallet kay nadula kay ang transaksyon dira mismo sa sulod sang sementeryo.
Bamba Falls. So amo na pagkadto dito, so nakitaan ini sa iyang uton nga si Daniela Nunez sa Bamba Falls. So amo to Bamba Falls, no, so subong ginatan-aw ini nga kay ti daw may self confession nan ini, no, ining 18 anyos nga nagaduso gid man sila sang marijuana Bamba Falls. Pero subong ang motibo sini, so ginatan-aw nga amo ni drug personality ang isa ka biktima, pero ang suspetsado is unidentified pagkita sa gihapon Bamba Falls. Okay. So ano ang sitwasyon sa biktima? Hindi siya nasapuan, Bomboliani? Anong mga samadya sa lawas niya? Bamba Falls, ini ang biktima is nasapuan na sa babaw mismo sa isa ka pansyon. Kag last ini ang iya nga liog nga daw halos mautod na gini ang liog kag kasubong man na Bamba Falls na ginaslas ini ang bahig sa iya nga shan. Okay. So layo ni siya sa entrance o sa patio? Aragid siya Bamba Falls sulod gid mismo sa patio, no? So medyo malayo sa entrance kung tanaw naton sining, so medyo malayo pa sa entrance kay do sa natunga-tunga ginigani Bamba Falls. Oo. Tibot silingon niya galit, bisan magsakit pa sa to sa patio, way sa may makabati sa iya. Yes, correct kay Bamba Falls, pero sang pagsinggit ani nabatian sang upod niya sa migo niya nga 18 anyos, that's why nagdalagan ini kay tabi niya gani Bamba Falls ginabaybas. Pero amo ni pagkakita na nila sang aga nga wala na ini o naging laslas na ini ang liog kag ang tiyan niya Bamba Falls. Mga ano oras gani kuno natabo to? So gabi ini Bamba Falls, no? Sang gabi dito mga 9 to 11 ini natabo Bamba Falls. So noted naman niya galit as to sang background ni sang biktima. Noted na gibana luwas sa marijuana, basit may mga kaso pa na sa sang droga sa Station 4 or Station 5. Sunod sa uto niya Bamba Falls, ang kaso isang pagbayolar lang ni sa curfew. Pero subong dig-apa ini isang police station 5 kung ano po ginang iya nga mga background sa mga cases kung may ara gid man Bamba Falls. Okay. So Bamba Falls, para sa dugang nga detalye, pamatian bala natin ang pahayag ni Police Police Major, akong Police Captain JC Masangkay. May ara tadi initially found dead body, no, according sa initial investigation na ginconduct pa, ang natabo isa drug related, no. Ang actually ang kaupod niya kagabi isa rin sa ara na sa sa aton mga kapulisan. So ongoing aton gathering sa information para sa sa kung ano gid ang tuod na tabo kagabi, no. So according sa iya, may sometime 9 PM may i-meet up sila din nga duwa ka tawo nga mabakal sa smoke or marijuana, no. And then pagkadto din nila ginhatag ang kwarta, nagbalik sila nga duwa upod si alias Triple ang nasa panapatay. And then ang witness nagbalik sila sa Avada para kumuha sang sang items ang marijuana, no. Ipabalik nila di ginhatag ang item sa sa duwa. Then ang hambal to ng isa matagaan namin kamo sang 200 pang gasolina. Galing buligan nyo kami kay nang kahita na dula ko no ang wallet niya di sa nagkal. So ang si alias Triple kinukdan niya dason ang aton nga witness ara lang sa motor kay ang kasanay sila nga duwa. Na batian niya nagsinggit to si alias Triple no. Na way ko to sir amo tong ambal. So daw ang nagsulod sa iya komisaron daw ginabaybas siguro si Triple. So nung nagpalagyo siya. So regarding sa identity sang mga suspekto hindi pa natin ma-identify, no, pero hindi pa natin kung anong mga identity nila, pero may na-recover tang isa ka helmet. So dire sa likod sang patio na gingamit probably gingamit ng mga nabilin bala sang natin ng mga suspect assailant natin. So ang may isa man tagi na lantawan nga angle nga possible may misunderstanding na natabo dire sa sulod. So ang aton na investigation is ongoing, so may mga inputan na hindi pa natin mahatag subong kay maka-affect sa
sang investigation. So subong amo pa lang na ang aton na suko is gin-process naman ang crime scene, no, para mabalanta kung anong cause and manner. So kung malantawan taman initially medyo daw ka brutal bala. So posible na iya inakig bala sa iya ang so possibly some kind of sharp object knife or what, hindi pa tama determine kaya wala tama nakita sa crime scene ang yes, according sa natin muna kay ang ginabasihan taang sa witness muna na nato na kagabi sometime 9 or 9 to according sa natin muna gabaligya gid yes, dito po sila na mag-transfer. So hindi ta pa ma-establish kung sino kung taga-diin kung sino. So according sa witness natin is daw ng pagkadto din ni alias Triple, nag-storyan sila duwa ko so posible nga kilala niya. Two person. So ang natabo isang pamilya sang ni alias Triple nagkadto sa balay ni aton witness and nagambal siya nga kay wala kuno nagpuli si Triple. So ginambal ng aton witness nga ulihin nga sila mag-upod direct pero hindi niya ginplaster kung ano gid ang natabo. Kay ginaano niya posibleng naging bypass sila bala kasi kadtuan siya ng pulis. So muna wala ginsugid right away. Wala niya ginsugid, yes. Actually regarding that ma'am palantawan pa ta kung anong mahimo ta pero subong siya gid ang witness natin na para makaano sang linaw sa crime bala kung so actually as of now hindi ta ang identity kaya ongoing man actually ang aton na investigation sir and then mas mayo na hindi ta i-disclose na yun sa aton na witnesses. Namin ma'am namin kung anong mayo na himuon kaya posible bala kung ma-identify siya ng is dalaman siya tula sa 18 years old. 18, okay. Papailan ta sir in case ma-identify natin and then with evidences na syempre para natin yung guilt is murder. Hindi ma'am kay actually dira lang siya sa dalan ma'am sa motor niya kay kung ari di siya posible ang drive ma'am ang isaya naka back ride sa iya. Triple. Alias Triple. Okay. So anong mga recoveries ni sa biktima? Do may cellphone sa kilid niyo? Cellphone kag wala na balaan sini ang weapon nga gingamit kay wala man dito may na-recover. Pero may helmet sa may likod sini nga patsyo nga nakuha ang mga kapulisan bombobon. Nga posible iya ka mga suspect hindi man ni sila nga isa lang nanghimo basta sobra sa isa ni? May posibilidad bombobon kiti kung siya lang isa kag amo nino nga lamharon paso do medyo ayaw-ayawan siguro may upod man na bombobon. Sige. Sa Bombo Pons, amuyad ang mga balita nga gikan sa patrol, ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa patrol. Sa kay Bombolya ni Zil Minardo, sa Siringa Report. Follow up sa nasapan nga bangkay. Nagdululungan ni Gina kay ti ari man ding ginang isa sa mga presidential aspirant sa may nuwabing eleksyon si Manila City Mayor Isko Moreno. Balautan naman kubalati sino naman sospechado sini pero iba nagasiling basta mga drug personality kagamuning nagduso ng baligya sa marijuana do di kaya bagay nga pati niron pa disklibutan do isa na sa mga nagaduso iya mga kabinansang sining pagdamo sa mga kalulong sa sining mga droga diri sa aton sa may bahin sa pungsod Pilipinas. Pero teka kung may krimen nga natabo, so ti gabi pa, ti sinong pangkuton lang ang mangkuton tang mapatay nga espatyo. Bilang witness kay daw ay naman ay gana kay hindi mo naman ang pamangkot. May isa sila kaupod, nga ti ambal ni Captain Masangkay ni pa kuno nila interview sa publiko. Ti the name of transparency sa nga tawag para hindi ta pagdurahan naman da. Balo ka mo basta may mapatay nga drug personality daw pulis daw yung ginatudlo. So may upod ni siya nga subong sa kustodiya sang police station number 5. So ibaloon naton kung ano gid ang real score, pero sa initial nga ini kuno ang nag-transaction, nag-meet sila. May meet up nga natabo, nga nag-transaction sila sa pagbaligya sang marijuana. And after siya ang gintransakso ko nagpupunto sa sulod sa patio,
Kaya may kwaon lang sa kuno. Huwag isa nagduda, no? Ti maamuni mga hilaw pigman siguro Kaya iba niya nga mga nagdugay niya sa sa trade sa illegal nga droga, no? Wais na, no? Sabisan gani nga magtransaksyon perte ang panghimbis nila. Kung sinong ila sa nila katransaksyon, pero kung kaisa gakapaslawan man sila, no? Sa mga kapulisanta ti ga-serve as pusher buyer, no? Ti gakaubos man ang dibuinas nila. Nagkakadakpan man sila. Pila nakakaso sang illegal nga droga. O diri sa aton sa bayan sa sunod sa Bacolod nga droga ang sa likod sa kamatayon sini ay bandagi ginapang abdak, no? Kag pag-aga mo na lang pagkasapo. Ngati mga wala na sang kabuhi. Sige, dugangan ta, ang mga background sini sang sini napatay sa Puandra, sa Patio, sa Barangay Granada. Dogin diretso na lang siya. Sa Patio, sa Barangay Granada. Sa naghimo sini, akong paglantaw, may mensahe ini. No? May mensahe, kung nga, ang ati dira na lang nila, no? Ginpatay sa Patio. So, bot silingon, kung padayon ka nga mag-concentrate sa illegal nga droga, no? Way ka ginasang maayo nga padulungan, kundi sa Patio. Kay ilubong kagid sa Patio. Sa mga wala pa da, no? Nagpropaminsar, kag daw ti padayon pa ang concentrate sini. Tiga balo ng kamukha ng tabo sa inyo da. 54 minutos sa kaligid sa taknang kalas sa 8 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. May paumpaw porsyon tanay Sang Martes, Miyerkules, no? Isa pa lang kadlaw na kaligad kahapon, no? Nagsinaka ang presyo sa produktong petrolyo, pero mind you, buwas nga adlaw, may rollback. No? Rollback ba do kanami kung may rollback, no? Pero hindi pag ni madayon ya buwas, no? Nga adlaw, no? So, ang mayo nga balita, okay, duwa gina plaso, mayong balita ti may rollback kita pero sa sumasunod pang semana. Buwas nga adlaw, may additional price hike. Hala. No? Tapos kita. Mayo nga balita, may rollback pero daw sumusunod pang semana. Ang malain nga balita, no? Kay buwas, may another nga price hike. Ang sangka naman sa gasolina, buwas nga daw, tipilan sa mga official naton, no? 71, 72 pesos. Di provincial rate ini, pero Manila, labot na 80. Ang presyo, isang Shell, do ginabasin nas Manila, abi nila Manila ng Bacolod. No? Tuti kawadaan sila customer. So may another nga price hike, buwas nga adlaw, no? So kuha naman siya Petrogas. Pero Manila lang ni siguro. Pero lang taon to kung may ari di nga branch aton, no? Effective buwas, according sa report, 3 pesos and 60 centavos per liter ang isaka, no? Sa gasolina, samtang sa diesel, no? 6 pesos punto 65 centimos per litro pagsaka. Fuel price adjustment naman ini, no? Buwas nga adlaw. Ilang taon naton kay isa na siling ko na Petrogas. Check ta kung may branch di sa Bacolod, may ara mo, no? May ara na di branch, no? Sa bahin sang Bacolod. Grabe ho, no? Duway noon ti isa pa lang kadlaw na kaligad. Kay nag-take effect ang ining increase diri sa aton last 12:01 Tuesday, no? Akpit sa 15 kahapon. No, Miyerkules pa lang subong pagkawibis, may ara naman price hike. Fuel price hike, grabe man, no? So, maluoy man kamo sa mga motorista, maluoy man kamo sa mga puluyo, no? Maluoy man kamo sa mga Pilipino. No, ang aton mag-isa kagatos do hindi na ni sakto no? Bisa na mo ni gani do ni sakto kay nga no? Do ginapanihol mo lang, ti mayo lang ko nang imo sa lakyan kini, kun dako abing sa lakyan mo, no? Kun dako ang salakyan mo, may mga tsansa nga ti biling ka na sa balay mo, no? Bisan pang may mga importante ka nga manghilikoton, ti ano ka kay daw ginapanihol ning imong 500 pesos ang kilala ko nagtugong, no? Kay na nga salakyan ng Toyota Innova nga diesel, no, tugong sa 500 pesos, mga kwan lang, mga 4 o lapit-lapit 5 litro lang. Di magresyo ka pa sa diesel 1:1 kuan na guro, no? Burato, pero ang kaon sang sakya basta mo 1:10 lang na, no? O kung medyo bro bag-o,
Pero kung daan na, tisipin mo sa kukakog pagid. Ang nami sini, kung ang salakyan mo lang, may ara ka motor, may ara ka bisikleta, may ara ka sang e-bike da, may ara ka sang auto, no? May ara ka sakyan, ti may pilian ka bla, no? Ti namin na lang guro, mabike na lang tayo. Ha? Mabike na lang ta guro para way ta gasto sa gasolina. Wala pa ta sang wala pa ta sang problemahon, no? Ngati way kita sa inugtughong. Amo na lang naguro himuon ta, no? O kay daw hindi na gid maintindihan, no? Ang aton nga sitwasyon dire. Sige lang nagalapit ang eleksyon siling tagani. Nagapanawagan ng iban nga kuno ng islan ta naman ang leader ta. Bisan sino pa ng leader ibutang yun na. Amo man Japon ni problemahon ta. No, kay ang presyo isang produktong petrolyo hindi man niya makontrol sa gobyerno. Sino ang nga leader ang mangisog sina. No? Nga ma-regulate naton. Presyo kay madiktahan ta presyo. No? Kay kabalo naman kamo may mga negosyante nga mas no? Mas maro pa. Mas maro pagit nga negosyante nga mambago no te mani mahal. Ang kapital nila dako, no? Pero sa ginansya guro wanyo ginapagwa ginansya abi tuturan nyo. Ay hambal nyo sa tutuod nga pulong. No? Nga ang ginansya nyo nagadulubli. No? Ang ginansya nyo pilo. No? Tinga may gasolinahan din na nirado sa bungaw kaya naperde sa sakwan. Naperde sa negosyo niya. Wala. Diin nga 10 manirado kaya halos kalabanan subog kinanglan krudo, kinanglan gasolina. Kag halos kalabanan 80% sa mga pumuluyo di sa Bacolod may mga salakyan. Kaya isang una kuno ang kwarta di sa Bacolod ginapala kag ginapiko. No, that's why gati ibang asendero bakal salakyan, no? Pag pilahan ka bulan, no? Bligya naman bakal naman bag-o. Nabla ang satisfaction bla do hindi na malabot. No? Daw hindi siling 100% nga malabot. Pagkita naman to isa may bag-o naman nga model nagwa to, no? Baligya na naman ang daan ya tapos bakal naman siya. Ti wayaga kawadan customer ang aton nga mga gasoline station sa Bacolod kay because ti mo na gani almost pila ni private ka public vehicles mga 80,000 registered sa Bacolod. Kag probinsya sa Negros Occidental mas damo pa ang private, no, sa mga POJs, public utility vehicles ato, mga public jeepneys naton. Ambag mo traffic ang Bacolod ina because sang pagdamo sang mga private cars. Kaya kung mga POJs lang yati, hindi na yan siling makapagutok sa trapiko na. Sa ato sa trapiko din sa syudad sa Bacolod niya. Because, no, sa mga private cars, nga damo gagalinuwa. No, tama na kapos subong abi magkuha ka sang salakyan, no? Dasig lang mga proseso, no? Sang pagkuha mo sang salakyan. Ipoto alas 9 na ang takla sa gabi sa ato sa ringa pagparagad. Hibalaon nato ni buwas kung may movement dire. Sabay sa syudad sa Bacolod, no? Ang increase, dugang nga increase, isa pa lang kada nakaligad, no? May saka naman sa Petrogas. Lalansa po nato na, no? Miyerkules kita subong nga presentasyon petsa 16 sa bulan sang Marso tuig 2022. Standby na sa Santos San Rosario kag sa Bombo Hanay sa gabi. Ini si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa iyo po na pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio